Sa Negros Occidental, kag Bacolod, Action Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyo alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radyo. Alas 4:58 Action Radio Philippines Standard Time. Good afternoon, mayong hapon na naman Bacolod kag Pilipinas. Inyo palatunturan sang tanan. Lunes Sabto Sabado. Action Reports Afternoon Edition. ARAE. Aray. Action Reports Afternoon Edition. Aray. Diya, ginapayom-yohom talang kamo. Kaya kanamo sa mga ka-aksyon naton subong ang medyo nagakolorisong ang ila sa ding mga guya bangod sa kapigadohon. Bangod sa ding epekto sa gihapon sa COVID-19 nga pandemya. Bangod sa damo sa gihapon sa mga wala sa trabaho kon obra. Pero sige lang, bato lang, importante nagaginhawa. Importante buhi. Amo na ang uso to nga tinagaho. Sa Southern Negros Occidental, partikular, ang mga nahalitan sang Bagyo Odette. Tuod gid man mo. Amo na ang pinaka-importante ng kabuhi sang tao. Nahalitan ka man, mawadaan ka man sang puloyan, pwede na mabalik. Pero kung kabuhi na ganing madula, hindi gid pwedeng mabalik. Amo nang siling sang kalabanan dito, importante buhi. Impunto alas 5 Action Radio Philippines Standard Time. Inyo ka-action Marlon Hirwaya. Nagapulupanilag kita sa gihapon sa lakat sang panahon ha. Man pila na kaadlaw nga ang Bacolod kag Negros Occidental nagasumalang kon kaisa sa nga pagatupa sang ulan kagumgoom. Sa gihapon ina taran-taran dala sang low pressure area. Ang LPA nga padayon nga nagatsatsaga nagarumba. Subong kaadlaw hambal sang pag-asa. Ini nga LPA ni nasiplatan 320 km sidlangan sang Hinatuan, Surigao del Sur kainasang kagahon. Isa sa mga ginhalidan kon nga may pagtupa kag mayara kita sa esperiensyahan lapta-lapta nga pag-ulan. Amo ning Intertropical Convergence Zone o Convergence Zone ang ITCZ nga ginatawag. Nabatsagan diri sa Visayas kag dito sa Mindanao. Kay sa gihapon nga ato sa nga pasalamatan dangod steady lang ang abilidad. Sa ring LPA ni ambal sa pag-asa gamay gyapon ang tsansa nga mga isa inik bagyo o kon tropical cyclone. Pero sila yung sa pag-asa may posibilidad nga magatupa gihapon ang kasarangan tub-tub mabaskog na pag-ulan bangod sa ring LPA. Tanan nga mga tabo diri sa Pilipinas nagapatigid. Hindi ka mga tanan na halos kalabanan gura. Nagapating ang subong nga bulan sang Abril. Mangin mainit kag mapaang-paang ang panahon. Bangod nga nakabig subong hot, dry season. So good pa rin sang Marso 16 siling sang pag-asa. Ining hot, dry season. Pero bisan na mo siling sitwasyon, ang siling sang pag-asa arag hapon ang posibilidad ang pagtupa sang ulan. Nga amo ining na-esperiensyahan ta, naglaligad pa nga mga adlaw. Nagligad nga Domingo sang kaagahon, bugtaw kita. Alas 4 sang kaagahon, man duty ta, 5 a.m. Kaya alas 4 pa lang, murat ng kalimutaw ta. Baw nagatupa tong ulan. Kapag abot yung alas 5 pa saka sa alas 6,
Damat ambat man to siya baskog. Mayo man ko tani ining pagtupa sa ulan kay makabulig ni sa nga tanom ta nga mat-amat nga nagalayong ng mga dahon. Kag makabulig man basa-basa gawa sa mga nagamalala nga mga kadutaan. Dari sa Pilipinas, ang rainy season masabi nga nag-aumpisa sa bulan sa Hunyo. Muna hindi ta magpakulba. Kalma lang kon panahon ang paghambalan. Ang importante, alerto kag bantay lamang kita. Para nga kon alang-alangon kita sa panahon. Ulan man o kon init ang ulan man o kon init. At mayara kita sang preparasyon. Mayara kita sang preparasyon. Kaya mo na, alerto, alalagmat lamang kita, kaya hindi tayo mapaktan, maka-aksyon, gulpiada lang nga nagatupa ang ulan. No, parang temprano makapreparar ta. Hindi ta bala makibot bla. Sa saneng gulpiada nga pagbulyada sa ulan kon kaisa. Ang matabo di kon way kita sang preparasyon. Kasi hindi lang ulo kagalimpuduhan na mabasa. Kasi kon pati ang base kung nabasa man, pati inyo dila. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Kita mo kung paano ng itsura sa nabasa nga dila. Busilingon nga, way ka mo makapreparar. Basi natabuan lang nga pag ulan, nga diwal ang dila nyo. Kundi ba sa dila nyo sa ulan? Pinasahi niya kadlaw na anikuan mo ni El Resitas. Sa bilog nga kalibutan, way na sa makasunod sa tawa ni El Resitas. Bisan sin o pa yung lantawan nyo ba ng tawa ni El Resitas bla? El Resitas. So, naga-interview sa iya, hindi ka tusngaw sa hambal mo? Sige lang nga, kulokadawan talaga nga ito sa nga problema. Kung sa mga ambahanon pa ni Freddy Aguilar, tawanan mo ang iyong problema. Ang inyong ka-aksyon, Marlon Hinovaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Dari kita mga ka-aksyon sa mga balita nga dapat naton nga pagatutukan, unahon ko giniyo. Abi ko kung amo na ni ang sabat sa akon panawagan nagligad. No, ining krimen nga pagpatay diri sa Bacolod, bala kundi nagligad ginmuno ta. Ginmuno ta nagligad nga kunta ni sa pila ka adlaw, makabati kita sang balita nga ang suspitsado o kontag luthang o kontag himo sang krimen nga pagpatay na dakpan. Abi ko kun amo na ini. Ang krimen nga pagpatay sa Bacolod ginasiling permi lang wala sa marakpan nga tagpatay. Pero ang balita sa mga adlaw nga isa sa mga suspitsado sa kaso nga pagpatay sa Abada Iskay, garay ba? Isa sa mga suspitsado sa kaso nga pagpatay sa Abada Iskay. Wala madakpan. Abi nyo nadakpan? Wala siyang madakpan kundi nagsungka saya sa kapulisan. Amo na yung balita, dabi ko kung nadakpan. Nagsungka, nagsurrender, gli sa atol sa dematoridad. O galing pagsungka, todo panginwala siya, tudong lungo sa isiling ulo, siling niya, way ko na kihilabtanan, way ko na naghimo sang kremente. Amo na guro ang isa sa mga rasunes. Kung nga ang nagdesisyon siya nga temprano pa magsungka sa mga kapulisan,
Kamanti siya ang una nga ginasuspitsuhan mo. Kaso ini nga pagpatay sa isa ka panday nagligad nga adlaw. Isa sa mga suspitsado sa kaso pagpatay sa isa ka panday sa Bada Sky. Yamo ni, ang biktima kung madunuman ninyo to si Glenn Mendoza. Di kung hindi ining nagsungka, kundi siya nagpatay, sino nagpatay? Abi ko kung nadakpan na sa mga kapulisan bago sa tanda kagid nga pag-imbestigar sa kaso ba? Gali nagsungka pa. Ang ginapangita kung tani sa Bacolod noon, among pagdakop sa mga suspitsado sa krimen nga pagpatay. Kung galing nga sa subong daw ay gid mabatiano, ang iban nga mga krimen daw ice cream na lamang nga gakatunaw. Daw kalayo nga napalong, nag-aso kag dalayon nga nadula. Sa laktod na tulugan kag wala na bunabugtaw. Sa ano pa yahan makaladakpan niya to mga taglothang tuman? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kay kalabanan nga mga krimen nga pagpatay dali maka-aksyon ginapaagis pagluthang mo. Laban na ang nagahimo sa rin tawag nga riding in tandem. Ano pa ganyan ba sa rin nga balita sa bayan sang lokal? Mga motorista kag biyahero na perwisyo bangod sa kagutok sang trapiko. What? Daw makibot ka pa sa trapiko sa Bacolod, dihaw? Daw normal na lang ng trapiko nga problema sa Bacolod, eh. Damo nga mga drivers sa pribado nga salakyan, pati pasahero sa dipasahe. Nagkolorinot na naman ang agtang. May buyayaw pa kung kaisa nga paamban mapatian ka. Tangod sa problema sa trapiko sa dalan sang Lacson, pasunod sa proper sa Bacolod. Ang ginhalinan amo ang ginakayo kag ginapatuman kung ginapatahom nga flyover sa highway sang Lacson sakop sang Maragay Bata, Lapis, Talisay. Ano? Flyover nga na kayo daw way kag way kag manlochoy. Ano? Pabalon da ka. Ginakay base kon makalabay ka blada. Ano man si Choy Kaloy man daw nakibot Choy Kaloyaw. Lagi na kayo. Ginakayo gali na flyover daw sa may highway sa dalan sa Lacson. Ang makitaan sa dalan, laba-laba nga linya sa mga salakyan. Ang iban dumalupad na lamang kuno sa babaw mo. Para lang makahingagaw bala sila sa nikalantuan. What happened? Anong nangyari? Ang dalang sa Lacson sa Bacolod, isa ina sa duwa ka mga national highways sa syudad ta. Di como national man ang nagapakayo. Pero mabangkot dali may koordinasyon bla ini sa Bacolod Traffic Authority nga talatapan o kung sa ato sa mga otoridad. Kaya kung may coordination may aran na kuntani sa magahatag sang guide o kung mga giya mo. Sa mga traffic enforcers man or kapulisan. Para nga hindi tanto magproblema da ang kagutok sa trapiko. Antes himuon ang pagkayo. Why sang naplastar nga plano, ha? Para hindi matabo ang grabe nga problema sa trapiko. Anong kakatabo subong sa Bacolod man nga pinagustuhanay na lang ni? Dugangan pagid sang otro man ho nga nagtuga man sang trapiko. Kita nyo na ang kilid sang dalan sang Aranat Tabla darahalin sa may dalan sa Sebastian. Os dito sa may dalan sang Rosario. Ara subong may kutkutanay porsyon naman nagkakatabo. Ano? May kutkutanay naman da. Bisan kilid lang sang dalan pero damo gid sa mga salakyan na apektuhan na. Ang proyekto hindi niya sila nga pagkayos dalan. Kundi ang pagpahamtang sang dalagko nga mga tamburong sa tinutuyo nga ang tubig kung magbaha may ara sang alagyan. Daw hindi na maisipan gani ang pagbutang sa dalagko nga mga tamburong mo sa mga mayor nga dalan diri sa Bacolod, hindi bla? Naglaligag nga matinuig sang way pang COVID-19. Daw damo man to gani sa mga tamburong nga pinanglubong to. Ang ibang ginpaagi pa gani sa tunga gidya sang dalan mo, di bla? May mayura bla to kunway. Kasi ko nang dalom sa mga dalan sa downtown area na puno na inadara sa dalagko ang mga tamburong. Kag paano ta masiguro nga nagaagi gid man dira ang tubig man kung magbaha man.
nga kung magbundak ang ulan sa Bacol bisan pinalamang ka minutos, damo diyon sang dalan nga nagatigbaliw. Ha? Ang dalan nga kadula, makita mo ya, suba o kun sapa. Oh no! Gamadjek. Yang pagbutang sang tamburong nakasulbargin mamala ini sang bahang-baha daw budlay sulbaron. Pwede ko rin mapahagan-hagan eh. Kaya ang tubig kung diin tiyong nadalman, digto gina sa masos, digto gina saya, agi, o kung digto na sa mga punong, di man pwede nga ang kantuan sa nga tubig baha, nagapasaka. Sa pelikula nyo lang niya makita. Ayo, alas 5:13. I-check naman dugay-dugay ang balita sa ato sa ring Bacolod City Hall, Bacolod EOC. Target ang ginatawag nga zero expiry nga COVID-19 vaccines. Sano ba ni matapos ang vaccination naton man? Tani kon pagdula sang kaso sang COVID-19 diri sa Bacolod kag Negros Occidental, tani talaptap ta naman no. Ang target ta malalapot na nako taning target gid naton nga galing kay Mantiara gyapon why hindi ka po malikawan kamay ra gapon sa nagalungo pangyang ngindi gid ya sa bakuna kontra COVID-19. Di man siguro manugayan ka pati ta. Basi kung pagkatapos ang eleksyon, balik na normal pangabuhi ta. Aksyon Radio! Alas 5:14 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ibanaon tabi mga ka-aksyon. Ang sitwasyon sang pila ka mga dalan dari sa Bacolod partikular. Ang ginbuno ta dara sa may dalan sang Lacson ho, sa may flyover nga kuno ginakayo. Sa Patrol with Action, John Diaz sa Sunjan, kamusta Bacolod, Subong, please come in. Exactly, Action Mar, mo ginang sitwasyon subong hapon, diri sa area sa Dalan Lacson, ilabi na sakop sa Barangay Banago, kay Bata, sulad sa Bacolod. Karoon, talang, actually, hindi ang duwag ka linya sang flyover, ang ginakayo. Ang ginakayo, diri Action Mar, ang sa mga salakyan, gidamang, ako ng linya, sa mga salakyan, nga north, kung pasulod sa may Metro Bacolod, ang pagwaya, wala problema ang flyover gyapon maagyan tub-tub sining mga tanion mga ka-aksyon. Ang pinakauling nga traffic situation makita man aton diri mga ka-aksyon nga medyo madubugat na nga trapiko ang experience sa aton nga mga ka-aksyon ilabi diri nagarusot sa area sa Dalan Lacson mga ka-aksyon. Aton advice dira sa aton mga tagparamati temporarily likawan ang Lacson area kung naling ka mo Silay, Talisay area. Oy, base makapangita ka mo diversion road. And the most possible ang sa mga diversion road, kunara ka palanda nga daan sa may Talisay, base pwede ka nakalusot sa matabang dampi sa conferential road o kung access road ang imong alutsan para pakadto ka Barangay Bata, Barangay Mandalagan. At least, malikawan mo ang traffic diri sa may dalan na Barangay Bata sa may Bangga Pepsi mga ka-aksyon. Expected siningapon, lapit na lang sa border checkpoints ang Barangay Banago, diba? Sa may Dalan Lacson ang pila sa mga salakyan nga pasulod sa Metro Bacolod. Di ba rin nagingagaw kung tani makasulod kay may mga sulugaton, may mga importante nga mga transaksyon kagilikoton o galing kay dapat na balabaan mo gini mo pasensya basta mo sining matrion nagapadayo ng proyekto kagang pagkayo dira sa area sa Dalan Lacson mga ka-aksyon. Pero kung pagwa ka naman Metro Bacolod, no problema. Sining nga po lang kabiglaman diri nga light to moderate ang traffic situation. Ang resulta siguro nga nag-build up ang traffic. Kapag kita maka-aksyon ng area dira sa Bangga Pepsi, it's an intersection point, meaning may mga salakyan nga from Barangay Bata proper naga-cross or naga-left turn pakadto sa area sang Dalan Lacson, then malusot na sila pa Barangay Mandalagan mga ka-aksyon. With that reason, nakita naton diri nagapunsok ang ibang mga salakyan kay hindi dasig nga makalampuhas o kon makalusot diretso maka-aksyon sila tagsa ka mga padulungan. Amo na ang traffic situation sa area sang Lacson sining hapon. Anyway, after ito kayo na nakadiretso, naglusot na bato diri sa bahay naman sa Dalan Araneta.
another major road diri sa may syudad sang Bacolod aton makitaan diri medyo traffic na gid makon mo from our direction no Hernais Araneta sini nga po nagkabig diri nga moderate to heavy to the heavy and traffic situation mga ka-aksyon mabudubugat nga trapiko ang ma-experiencean man sa aton nga mga ka-aksyon kun ari ka may subong serious sang Araneta umalid parang magsaysay Araneta pagmudri control sa naman sang dalan Lizario Araneta dire-diretso man sa area sang dalan Hernais Araneta sini nga po nagkabig moderate to heavy ang traffic situation mga ka-aksyon. Padayon man ang paglambihong sang mga police patrol cars sa nakalain-lain nga lugar sa palibot sa syudad kinagakandak sa ginatawag naton nga checkpoint bilang kamahin sa COMELEC safety protocols and measures nga ginaukondado security measures nga ginapatuman sa may syudad sang Bacolod. Nagapabili nagsan mar magulugal o mga aton nga kalangitan ang iban kay na nagapangaman na kay daw matupa gid sa pero tubtob sini nga matriyon wala pa gid sa nagtupa hopefully sa magabi hindi sa magtupa mas maayo guro no kaya para mabulubog na lang aton nga panahon o aton nga panyempo kundi man mag-ulan at least wala problema mga kakson abiso gali ha diri sa area sang Hernais na tapos na ang ginakayo nga dalanon bot silingon ang 4 lanes balik na ni sa normal apat na gitirinya sandala na maagyan sa mga motorista labi na ang area lane sa Lizares or sa may Libertad pakatodri pa sa may Lizares Araneta makakson kagawan mga salakyan nga pabalik dito sa area sa Libertad. Ang nagkapaday naman karon kaya ang konstruksyon naman sa bahin sa dalan San Sebastian from San Sebastian Araneta approaching makakson sa Rosario Araneta may portion dra ang tamburong brado drainage ginaisla nilang tamburong makakson para mas mangin na maayong epekto sini sa tion sang pag-ulan. Diri kita presyo sang gatong sa palibot sa syudad sa Bacolod subong adlaw mga ka-aksyon. Pinakabarato kada litro naman sang krudo naghamboy 69 pesos and 71 centavos matapos ang kapinduha ka pesos nga rollback sa presyo sa kada litro sang krudo. Amo rin ang pinaka-base price, pinakabarato nga presyo is 69 pesos and 71 centavos. Samtang may man diriyo nagalabot ng mga ka-aksyon 71 pesos and 1 centavos sa kada litro sang diesel. Sa crudo, naghamboy makakson 60, arado sa gasolina, naghamboy 67 pesos and 55 centavos, 67 pesos and 55 centimos, yari man din kalabot makakson sa 68 pesos and 30 centavos, 68 pesos and 30 centimos. Pinakamahal so far sa kada litro sang gasolina, nagalabot makakson 72 pesos and 35 centavos. Observation report gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz ginagasaling sa tutanang mga ka-aksyon sa ring kaman sa Pinas labuton ka sa amon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio. Salamat aksyon na dyan. Amo ng sitwasyon sa pilagid lamang ka mga areas dari sa mga syudad sa Bacolod. Para importante rin may baluan sa ato sa mga ka-aksyon na binaang mga nagamaneho, nagabiyahe, nga nagalabay. Ang ila sa rin ginasakyan dari sa downtown area sa Bacolod. Dalan sa Araneta to ginislangle. Ano nga sahi isang tamburong na dangdaan haw? Nga ginislan haw? Ano na tamburong may lifespan naman? Umamo masandalan gina. Ano gadang ara sa ilis-ilis man? Alas 5:21, Action Radio Philippine Standard Time. Ining abahin dala sa aton sa kaluan sang Santon Plus, Arbal Ka. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon
Rex Cantong. Aksyon, Art Tayhupon. Aksyon, Brian Morden. Aksyon, Eric Magbanwa. Kag aksyon, Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, Live stream. Ari na sila. Okay, aknalista. Ana Sinoro. Gaulan to sila lugar ho, no? Elizabeth Gamala, good afternoon. Keep safe. God bless. Ana Sinoro Araman. Okay, good afternoon. Listening and watching. Helen Isko Sarita, God bless. Watching from Morsha. Diding Aloha Miyanto. Bayong hapon akson. Salamat gid. Okay. Sinoro, Pilar Family Gabonitor sa ARB. Marilo Travilla Katinoy, good afternoon. Ray Flores Baryoga, bayong hapon akson Marlon. Tamyaw lang kay Jamboy, kag James Bantad. Nga bisa naga-shotting, naga-monitor diri sa Barangay Pantanon, DSB. Alright, thank you. Shotting, ha. In the Plaza, good afternoon. The Bibi Gregorio Yulo, mayong hapon. Thea Kim. Alright, Hel Javier. Okay, salamat kid. Alright. Thank you. Iban, balikan taraman dugay-dugay. Standby ka ba na? The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uya nga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka manyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang
iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule ag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay agud malikawan ang mga disturbo. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon
Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Pabalik kita sa ato sa nga pagpangalagad sa aksyon na reports after edition. Ibalon tare una ang detalye nga balita halin sa Bacolod City Hall. Action Radio City Hall Report. With Action Dale Salazar. Action Dale, may hapon please kabin. Action more as much as possible ginatinguan sang Bacolod DOC kag COVID nga mangin zero no nga wala sang may ma-expire nga COVID-19 vaccines diri sa may syudad sang Bacolod. According kay Bacolod DOC, Deputy for Medical Dr. Chris Serongon Action Mar, subong nga bulan sang Abril ang mga malug-expire nga bakuna amo ni sa karon ginausar roll out sang syudad. Pagiman sa pagpanaog sa mga kapurukan Action Mar ginpahayag ni Serongon nga antes magtakop ang bulan sang Abril mayara pa sila sang 26 days antes na mag-expire mga bakuna Action Mar kag napaabot nga maubos initanan na bangod mayara pamansang nagakaigo nga tion na sa karon Action Mar yara pagid lamang sa 100,000 ang mga nakabarog sang booster shot diri sa Bacolod City out of 500,000 nga fully vaccinated na kontra COVID-19 kag amo ni sa gihapon ang ginatukan sang COVAX kag Bacolod DOC sa maabot nga April 7 kag April 8 mayara sang webinar nga patigayonon ang EOC kaupod ang mga vaccination team para direction mar sila sa nga kampanya nga i-intensify ang education and information campaign kung ano gid ka importante ang booster shots nga ila siningin na panawagan kag ginatuso aring tingog ni Dr. Chris Serongon sa Bacolod DOC. Well, batas ang sa vaccine na naman nag-expire, tapusin niya muna sa mga gina-roll out na kon. So, based sa ating na target na population on a day-to-day basis, kay subong nagapanaog na itong mobile vaccines sa mga kabarangay sa mga turok, we're expecting na before the month end, maubos naman tayo na bakuna. May alam na Sputnik, may alam mga Astra, but we're expecting na maubos siya kanan na roll out before the end of the month. So we still have almost 26 days to go. And dako pa lang time para maubos naman ang mga bakuna nga man expired. They were stage 0 expiry. So ubuso din naman italan. Asimar na batihan si Dr. Chris Serongon kung madunduman sa records ng EOC more or less mga 20,000 doses sang COVID vaccines ang mag-expire kung tani sa mga bulan sang Abril pero bulan sa kaling na sinanginatinguan nga kung nahimo wala gid kung tani ang target nga mangin zero expiry nga COVID-19 vaccines diri sa may syudad sang Bacolod. Update ka gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo Action Dale Salazar mga ka-action sa rin ka man sa Pinas labuton ka sang ahon balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:36 Action Radio Philippine Standard Time. Sa mga adlaw Martes mga ka-aksyon si Presidente Rodrigo Duterte among nagpanguna sa inaugurasyon no taw man ni proyekto niyo akon mo taytay ini siya taytay nga China funded no ano man kung kita lang siguro ti gapakita gapamatuod dili nga kung kita lang di ta makapatukod sang amo sa nga sahi sa nga taytay kung gusto ka naluoy po sa Pilipinas no nga kuno ay bulig sa ibang nga nasyon kundi gid matuman ang ginahandom nga mga dalagko nga mga proyekto mga kaaksyon. Binondo Intramuros Bridge dito sa may Metro Manila inaugurasyon gayon patigayon subong gid nga adlaw sang Martes funded paagi sa China grant no tilapit gyud si Presidente Rodrigo Duterte sabayan sang gobyerno sang pungsod sang China no ti nagpanguna si Duterte sa sining inaugurasyon
Ini nga taytay ni angot ini siya sa World City sang Intramuros pakadto sa may Chinatown sang Manila. Kung mo kay Manila, tiaraman ang presensya ni Manila Mayor Isko Moreno nga isa sa mga presidential candidates sa sining May 2022 nga eleksyon. Sa pamanumpulong ni Presidente Duterte, siyempre ginpasalamatan niya una ang pungsod China sa masabi nga partner para nga mapasanyaw pagid ang mga proyekto pang infrastruktura diri sa pungsod sang Pilipinas. Pamangkot sang kalabanan saan o pwede buksan sa publiko. Yan nga taytay ni tiambal sang DPWH way pa mabalaan kung saan o pwede mabuksan kung lantabon ta mag-aksyon ang bayhon itsura sining taytay katong tahom nimo no labi ni kon kakabihon bla kanami sa sining style kanami sa sining pormada ambal sang DPWH ang Binondo Intramuros Bridge makakiter ini sang 30,000 ka mga salakyan o kon motorista kada adlaw mo niya kadamo to sa salakyan sa Metro Manila. Ginalantaw man nga isa ka alternative route pagkadto sa Jones Bridge mga kaaksyon. Ti ang aton nga diri sa Visayas, diri sa Western Visayas, ang ginapaabot naton di ining gidadusok mambla nga Panay, Guimaras, Negros nga taytay. Ti ginatinguan man damo man sang paboro sa galing kay di man ni basta-basta nga sa isang proyekto ga kinahalan man ni sang dako nga pondo. Ang taran nga mga nagakandidato sa bang presidente gapasalig man. Tinguan nila nga kung sila magdaog, tinguan nila nga matigayon ini. Taran man nga kapapili sa bang presidente. Basta proyekto sa isa ka probinsya ang paghabalan nga paboran Manila. Igo pagdaog ka makapungko na sa Malacanang, nagalain tanang tuno nila. Hindi taran nga mga tao ginasugiran sa sila mga kandidato pati sinyo. Alas 5:40 Action Radio Philippines Standard Time. Ang ining abahin dala sa aton sa kaluwan sang D3 Bayo. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelist Aksyon. Nga mga nagpadala sang dugang nga mga mensahe sa ato sa nga live stream. Okay. Live stream si Barky Tribe, mayong hapon si Muda. Mayong hapon, Kim Poyolo na always kapamatigin sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat Barky Tribe, salamat Alex Fuentes, listening and watching. Okay. April Joy, Bigaston, good afternoon. Watching from San Enrique. Raman si Martin Aliling, good afternoon. Thank you. All right. Sige. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Mangin mainalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sang mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kon eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat, kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumdumang mga kaaksyon, ang pagboto ang isa nga kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Aksyon Dorel Cabato. Sa din ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Presyar na tayo! Presyar na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang
nga pwede guwaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tiun sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tiun. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga ba? Ang balik na report. Action John Diaz. Action John, sa detalye sa report, please kabin. Actually, mga kahingnang imong ginmuno, may angot sini sa isa ka suspetsado nga ginatudlo nga nagpatay sa isa ka panday sa may barangay Vista Alegre, diri sa may syudad sa Bacolod. Siyang Domingo lang ni Abril 3, tuig 2022, hapon natabo ini nga krimen nga pagpatay sining kay Glenn John Mendoza, legal ang edad kay residente mismo sa mga lugar samtang may ginapanday sa gwa sang iya nga balay. Actually, naglabot man sa kapinduha kaadlaw ang hot pursuit operation o kung sige-sige nga pagpangita sa mga kapulisan batok sa ginatudlo nga suspetsado nga si Daryl Daza nga residente mandra mismo sang lugar Action Mar. Eventually, mga tigpalayaga kina nagpadulong sa station number 7 ining si Daza upod ang iya nga pagkaisa sa tuyo nila nga magsungka sa mga otoridad. The Action Market doon na sa nagan ng police station number 7, tubtob sa gitpatigay na ang investigation inquiry kaya magplastar kung tanis ang affidavit nagpamalibad Action Marco ng panginwala ining si Daza nga siya ang nagpatay kay Glenn John Mendoza. Sunod rin kay Daza, wala siya sang rason para patson si Mendoza Action Mar. Nagsamo sila kuno nga matrion, White Victoria sa balay ni Mendoza. At sa kuno sa kilid sang iskulahan nga nagainom-inom sila pod ang itiyo nga ginakabig man nga daw amay-amay na Action Mar sila mismo nga lugar. Dugang pagidri ni Daza, iyan din nalainan una nga ginahimo-himuan sa Bacolod sa istorya sunod diri sa alegasyon sang mga residente dira sa ilang lugar labi na ining pamilya ni Mendoza Action Mar. Pero aminado naman siya nga ginabuyagid man bato ang balay sang iyang asang bayaw ako na ugangan sang biktima ng ligad nga mga inadlaw Action Mar. Nagapanindugang diri si Daza nga wala siya kudos ang kedabtanan sa natabo nga pagpatay kay Mendoza. Abo, Sara, ngay ikaw ginapasarang dali ka. Oo. May rumors nga rumors nga
Nagkagame na nag-away ang Dasro. Ano ginawa eh? Gusto mo na? Parte siyang pagkapoy ko sa bato sa Yaugangan, balay Kaugangan daw. Pati ikaw pinagbato, nakabato ka doon sila balay. Oo, sa Yaugangan lang. Masano na? Ang pano na dyan, sa bato lang, Bernes. Naligas lang. Tapos, after sila, ano na natabo? Ang madasalay doon, nagdumot sa ako naman ako. Nagdumot kita ina. Nga ginawa. Ano na po yung bato ko balay? Matang mo ito pag-trouble sa mga wife or lost daw. Ano ko nung ginawa ko sa ligas ko? Mga saray, ang ginapangbakulab na hindi, kung mumula natin, itira na lang blind, hindi na pag-ipalakta mo na para wala isang gamutan nila. Dito nila pag sa ilo, kaya iway mo na sa gamutan, tinaturoy mo na mag-comment, kasi siya makambal ka malayan sa pariyos mo. Hindi ka dapat tikto mo na. Oo. Tumuto, hindi maginamo niya, napatong sa ilo niya. Isang gabi, isang ako itong hapon, itong tinig ko, nagsirohan. Wala ko wala, sir, ay bilangin naman lang ako sa tao. Andar pa nagawa na, sir, ikaw doon na pa sa kanggal. Sa sino nga tao nakakalsing mo? Matadira sa man. Matitingin ka na tayo mo. At ako ito inom sa may kilid sa esklahan. Sino ba mo? Ang akong pamilya, si Marcon. Ano mo na sa? Tito, sabi ko mamay. Tito, si Marcon. Amo na una sa pagkatugain ng inom. Sa kilid ng esklahan. Tapos, after sila, di ka nagkagto. Ganun ako nagpasin ako diyan nasa bata. Nako ka na? Ano ka ba sa imo? Daro pa nagawa. Daro kayo ikaw doon na pas kong gano'n. Hindi natin nakibot ko. Kasi kumalusa sa pamilya mo. Nagpagyo ko eh. Pero nakaman sa akin. Sa radyo. Tapos, anong desisyon nga? Nag-desisyon ka nga magpungka sa pulis. Ay, para maklaro ko lang ako. Kasi sa laman ako. Kung naging pasapas ka makaso sa ako niya tumamang kaya. Ako na ano ka? Ikaw dumot sa pamilya na? Kaya? Siyempre, ganun na dumot sa kwan kaya gintipigan na nila mo no? Actually, Mar, ang atong interview kay Ina, kay Daza, dito sa may station number 7, ginaklaro na rin kasi Daza, wala ni sa gindakop or ginsulod sa selda, kaya di ko lang taon natin Action Mar, naglaps na gidman ang reglementary period kay isang hot pursuit operation nga ginakandak sa station number 7. Nagkadto siya ang pag ginalauman tanig isang kapulisan base daw nga may ara progress no sa ila diri nga investigasyon kay eventually nakibot sila yung pinuwala gyapon ni Daza. Pero sa diri kay Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sa station number 7 mapadayon gid sila sa pag-file sang kaso badok diri kay Daza labi na nga may mga saksi na yung station number 7 nga makapamatuod nga naglutang sulod kay Bonilla amo ni mismo si Daza Action Mar. Base man kay in the broad daylight nga na nagluntad ang krimen, damo kuno nakakita kung sino kag paano natabo ang insidente. So ang badari ni Bonilla, ma-file to nilang kaso, ginatingwan nila subong adlaw, gina-contact nila actually ang piskal para may baluan kung nugid or ang abogado dabi ka makausap sa legal advice, may angot sining kaso action mga pagpasaka batok kay Daza kay kulang taon naton. Wala ni siya under custody sa station number 7 kay kung under custody ni nila base sila pumasakaan sa kasong illegal detention. So kung ang korte sunod kay Bonilla may in appreciation may angot sa kaso so may magalain man ang ilang approach o kung nabi nila paglantaw sa pagwasang kaso Action Mar batok diri man kay Daza no yari na interview naton kay Ina or karon na lang sa sa public affairs program sa Action Radio Bacolod ato ni pabati ang kamay sa pagpayag ni Police Captain Elmer Bonilla. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sa nagasiling sa tutanang maka-aksyon siling gaman sa Pinas labuton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat Aksyon na dyan. Karoon na lang sa Aksyon na firing line or Action Night Patrol. Ay iban nga balita nga way malabutan ni Aksyon na John Diaz. No? May isa ka balita nga viral subong sa social media. Bate-bate Ini nga balita pwede ta mahambal ni nga daw kapinasahi sa bilog kalibutan ni. Pinasahi nga abilidad ni sang tao mo.
Dito sa Laguna mga ka-aksyon, sa nasilinta na, ti video, ma-viral gini, no? Ang modus aksyon, sunilmar sang sining babae ni, masulod ni sa kalanan, no? Masulod sa kalanan, ma-order siya, damo-damo. Oh, para sabihin, in-order ya hamburger. Amalod na ang waitress or waiter, silang nga ginulat kong banak ko. Siya na mabayad. Kaya di ko maabot banak ko di. Order damo-damo. Kaon. Katapos kaon niya, lipong-lipong siya kanudunlan sa kano. Nadunlan sa pagkadunlan niya, siyempre buligan siya sa mga tao na sa restaurant. Hindi na sa pagpabayaron. Sa ulihe, naabot siya. Damo na sa mga restaurant ang nabiktima yan eh. Naabot siya. Na nagkatimbre, guro lang. Yung babae na, abantayin nyo na. Kay pagkatapos siya na mual sa mga ginpang-order yan, palipong-lipong na siya. Tinakpan sa may videos, mga matamat gawera lo. Grabe mo. Nadunlan ko no sa abe. Do murahon mo, do siya ya. Mapalipong-lipong siya. Para hindi sa makabayad. 24 anyos nga babae ni dito sa mga area sa Laguna ni. Damo gini malantaw siya sa nga video daw. Alas 5:58 kabay pa nga di ka babadunlan da ha. Nay lang sa pagkaon da. Magasurod na aksyon na balita evening edition with Action Dale Salazar, Action ang Defensor. Karon hibati ay kita basta Tuesday. Action Night Patrol 9:30 until 11 p.m. Standby mga kamo Action Firing Line las 7 to alas 9 with Action na Brian Mordan. Ako naman Action na Marlon Hervoya. Mga ka-aksyon sa din ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Mga